Padayon pang ginahibalo sang Public Employment Service Office sa Peso, Iloilo Province kung balami mga Ilonggo Overseas Filipino Workers sa OFW nga naapektuhan sang sunog sa Hong Kong. Sunog kay Peso, Iloilo Manager Dr. Cynthia Dario, palay ng ilang koordinasyon sa mga kabarangay sa probinsya sang Iloilo, agud nga matumod kung balami mga Ilonggo nga naapektuhan sang dako nga sunog sa among nga pungsod. Dugang paniya nagapanawagan ang mga ini sa mga himata sang Ilonggo OFW sa Hong Kong nga mag-coordinate sa ilang opisina na hanungod sa ilang nga mga himata. Ang odri bukas man suno sa iyang ilang opisina kagang ilang nga hotline numbers kung may luya nga makig-angot sa ila. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.